Say mo 20 pesos, 20 pesos, ini ang pwede mo lagawan. Samtang nagabubukag pagkatapos ang ulan, ini ang itsura sang sini nga lugar. Halos natabunan sang fog ang bilog nga park. Kay nahamtang ini, masobra sa 500 meters above sea level. Makita gikan diri ang Kawayan, Binalbagan, Himamaylan, pati ang kadagatan sang Panay Gulf kag Isla Sang Guimaras. Mga 20 minutes lang ini nga drive gikan sa Kabangkalan City proper. Umalimpas ang una, tubtob sipong, ang butika sang masa, barato ang bulong, kabay na sang Sa dalan pakadto sa Mabinay, Negros Oriental, Grace Pharmacy. Handa permi magpuli, Grace Pharmacy. Masaligan sang dugay-dugay, makita mo na ang signage diri sa may barangay Orong. wala kita angay, Grace Pharmacy. Diretso ka lang pasaka sa sementado nga dalan, malabot ang Balikawkaw Eco Park. Nangamtang ini sa ibabaw mismo sa bukid, isa ka park nga napalibutan sa mga puno sang kahoy kag overlooking sa city proper sa Kabangkalan City. Namtang ini sa portion sang 400 hectares nga propiedad sa gobyerno kag sa tuanay watershed, pero sa pagdako sang populasyon sang syudad nakapangita ang syudad sang panibago nga watershed. Nadesisyonan sang LGU nga himuon ini nga isa ka eco park kay sang una masako ang illegal logging sa sining area. Gani ginpabutangan sang dalan sang LGU para mahapos nga ma-monitor ang illegal nga pagpanapas sang kahoy. Subong, amo na sini ang itsura niya. May campsite, may function hall, may mga cottages nga for the day, kag pwede mag-overnight. Tanan diri, barato. 20 pesos ang entrance fee. Pwede maka-camping sa 20 pesos man nga bayaran mag-pitch sang tent. May mga benches nga pwede mapahuwayan for free. May mga balay nga pwede pang overnight, may good for two nga tag 1,200, kag may pang pamilya man. Nagadepende sa size sang balay ang presyo. Ang ini nga outdoor nga function area 800 pesos lang, pang dalago nga tipon-tipon. May indoor kag air-conditioned man nga function hall. Pero kung amo sini nga binulan pasulod sa Disyembre, hindi mo na kinahanglan ng aircon. Matugnaw ang area kay napalibutan sang puno sang kahoy kag ara sa ibabaw sa bukid. Maswerte ka kung maabtan mo diri nga mo ni be. For example, nag-ulan. After sang ulan, amo sini katugnaw ang lugar kay napalibutan pagid siya sang fog. Kung trip mo mag-swimming, may swimming pool man sila. Ang swimming pool, napalibutan sa kakahuyan. Magpreparar lang kay basi, mag-ice ka bala magtusmaw ka sa tubig, haw. Basi masalaan ka nga nag-ice nga tilapia sa swimming pool. Pero tugnaw ginadiya ha.
May mga oras, ilabi na kung magbubu ang ulan, nga nagakatabunan sa fog ang halos bilog nga park. Amo sina katugnaw ang ini nga lugar. Matindog gid for sure! Ang imo nga, balahibo. Gani, magbalon sa jacket o sweater. Pwede ka man makadala sang pagkaon kag diri lutuon. May tiyangge man diri sa ibabaw. Kung weekends, pamilya kag barkada ang nagasaka diri para mag-relax. Mapungko ka diri, samtang gina-enjoy ang views ng syudad. Gakalabyan talang ni ang dalan pakato sa sini nga lugar kung maglagaw kita pa oriental, pero wala ta kabalo. Nga katahom gali sa ginatanyag nga experience kag relaxation sa sini nga lugar. Pang pamilya, pang barkada, lugar nga maka-recharge ka sa makadali gikan sa masako mo nga pangabuhi. Kung gusto mo mag-relax, mag-enjoy, magpabugnaw, for the day or bisan pa nga overnight, pwede diri sa Eco Park. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping ni Roming, i-follow ang mga Facebook page at YouTube channel, Digicast Negros. Ulupod kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kaginiang Tripping ni Roming!